Action Hotline! Pero pag-intindi ko, umpisa man sumungad law, pwede na magkabalik sa ilang mga puluyan ang mga residente nga nagbakwit, no? Amo ang termino sa hiligay noon sa tong mga residente. Kaya sa ila sininga ginaistaran, tinitong inkwentro nagluntad, so ay ka-choice kundi makadto sa safety nga lugar. Action Hotline! Kag ang isa ka maayo nga balita, kay aside sa CAMC, Carlos Silado Memorial State College, may ara na subong sang latest update kiling at isa na siya ka State University. May ara pagid sang isa pagid nga nalakip diri amo ang CPSU, no? Pumayo ning mga development to, at least mapasangkad pagid ang offer sa pila ka mag-courses sa sining eskwelahan. No, i-check talang nakaroon dugay-dugay. Amo na so para ang pila ka madalag ko nga mga balita nga atong tutukan diri sa inyo palatuntunan Action Hotline diri sa Miyerkules nga presentation na April 20, 2022. Action Hotline! Mayara man reklamo kagabi dira sa area sang Iglawan sa Morsia sa Action Firing Line kay pertito kuno ang langaw sa lugar nila ho. Action Hotline! Anong mahimo dira sang local government unit? O di na tong taga di na kag iban pagin nga government agencies nga suppose amo magamonitor kag dapat magatutok sa mga problema katulad sini. Action Hotline! Ano ba lang sitwasyon? May kakulang bala sa compliance, no, in terms sa kaayo kag kalimpyo sang komunidad, no? Nanugid ang rason dira kabay pa maaktuhan iniha sang mga natungdan nga mga hinsa sang gobyerno ang problema nga ginpadangat diri sang isa sa mga residente. Action Hotline! Ang aton sini nga pagpangalagad karon nga aga Boy Lugman nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Ang isa pa gini ginapabugal diri sa Dr. Alfred bago na mo lang ni nga produkto nga sigurado ha magabuligin magpabakod sa inyong immune system kag resistensya sa lawas. Bangon na punan ini sang vitamins and minerals, lakip na mga phytochemicals nga muna siya ang nagapabakod gid sa aton immune system kag resistensya. In short, ang mga common illness, mga masakit hindi ni siya katapik sa lawas mo, dali-dali. Amo nang pinaka-importante ang nami pagid sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule kay may approve. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga Kung nga aga while nagalibot ang patrol, kag nakaupod kita on the way balik diri sa station, nakita tabladamo sa masalakyan di pasahe, hindi lang isa actually, apat ang nasugata na ton sining aga, nga may ara na butang nga contracting services. No, pag sa mga di pasahe nga salakyan, phase 3 sang programa kapag insindi ko iya ini sang LTFRB nga kumadumduman yo last time ang ginkontrata sang LTFRB amo ni siyang mga bases, no, nga nagabiyahe dumduman yo may libre sakay di sa Bacolod. Action Hotline! Now,
Gin-check ta sa pila ka mga opisyales, even the transport sector, kay siling kuti pilak bilog ang ginkontrata sa LTFRB. You know, ini siya nga pundo halin sa national government, ang intention sinabuligan, no, ang mga transport organization, nga isa man nga ginpakigbato ni Councilor Dindo Ramos, nga dapat hindi niya sa bases, kundi sa mga naga-service mismo o kung mga dala sa mga transportasyon, mga jeepney nga nagabiyahe di sa Bacolod City. Remember, damo gani reklamo sa tao sa mga chopper, sa mga driver, bisan sa ayuda kang inahatag sa gobyerno nasyonal paagi sa talatapan sang Department of Transportation, kag LTFRB nga daw ay sila malabutan nga supposedly kung sinutan ni ang mga aktual nga mga nagabiyahe, amo ni sila makabaton inaiya sa pundo, no, sa sinang ginabulig ayuda sa publiko. Ti lain naman nga istorya kay ti damo man to pasalig, nagkadto man ding LTFRB sa mga hearing nila, pero hasta sumungdo ay man to gani batia o kun uminto. Now, here comes na nakita ta ang Phase 3 program nila. Pero siling diri ni Ma'am Beth Catalbas, nag-istoryahan na kami before kita mag-on air, siling ya, actually sir, ang tabo gali sina, why mas sila gani ideya nga may aral na nag-exist, kaya nung ginpaagi ko sa simbahan naman, sin kung ano nga opisyo sa LTFRB kung mag-amo ni man, ang aton malang diri amo ni. Nga may baluan ta, kay may reason ang tao nga magibalo sila because this is a public funds ang ginagamit mo para sa kayuhan kag bulig sa mga drivers. Kay kanamo kita sa nakita nga may amo na service contracting program, Phase 3, and personally, ang paglantaw ko siling ko, iniguro yan isang LTFRB, dayaw man ko sa taga LTFRB ni Subong, kaya duway nagigyan nagasalabat kang nag-explikar bla. Unless nga may aras ang dialogue nga ara sila, kag ma-corner sa media, kag dito kag makaistorya sa ila, pero aberchik karon tani naka may ideya diri si Councilor Dindo Ramos, nga mong chairman sa Committee on Transportation sa City. Online sa hotline. Kay kun ini nga program gin-course through sa simbahan, that is another thing, no? Pero ang good news, kay at least nakita ta, naging kuha sa service contracting, ang mismo mga PUJ nga nagabiyahe, at least magkabenepisyo direkta ang mga driver nga subong padayon ang wiit sa kapigaw sa ila income. Joining us over the phone is Councilor Dindo Ramos. Councilor, how are you? Good morning. Good morning sa imo action part no kag sa tanan nga panamitin sa imo programa. May magagit sa iyo tanan. Salamat gid, no, awaton ko ng tiyempo ko, kabalo ko gid sako kumusumahan shaking. Pero sir, may ideya ka parte sining program na subong sang LTFRB ginpaagi ini sa city through your office nga may ara nagali service contracting naman nga gin patigayon for the Phase 3 program nila. Nano ini? Actually, action art no nakapasada kita ng resolution sa LTFRB address sila. At the same time hinunano na kami na sa ila, no? Dito pa kami ganit sa isa hotel nag-meeting, anom ka representative sa LTFRB. Isa na ka-concern nga ginraise ko sa ilang inang resolution nga siling ko kung may ara man service contracting ipagatigayon, dapat i-involve ang LGU. At the same time, hindi kita makuha sa outside ng mga salakyan bala nga hindi sa ruta, kundi affected nga ruta, dito kita makuha sa PUJs nga i-involve sa service contracting. Nag-okay na sila ng action art. Yun nila kung may aragi man, sila yung manugabot, Phase 3 nila, i-consult nila ang saguning panunsod o ang City of Bacolod, no? So, nag-expect mako nga anytime, makakainusulyanay kami, pero amo na ganit through your program, nabatian ko, pag I was informed, na doon nagsige na ni. So, after our interview, manawag ko kay Engineer Joshua sa LTFRB, ay siya na ako naka-meeting, kung wala, may ara na sila gintap ng mga PUJs or mga public transportation para mag-service ang aton yung mga frontliners sa action art. Kay siling ko ang public at least may inform ang bala. Kay ining may mga nabutang
Yes, ang LTFRB actually DOTR ang mga nabutang dito no sa signages nila o kung sa ilas ni nga TARP. Tikon ina siya service contracting sang LTFRB, meaning ang magasakay na dapat way na pliti kay sin ko basi bala kun hinali may magsakay na sir sukton pagiliwat sang driver kundi nada ang purpose ang program. Correct na siya, action art no, mo na gani nga sinuga pasalamat man ko sa imo. Kahit individual sa ko man kami sa libot-libot, pero wala man ko may nabatian nga any complaint no sa coming from the PUJ operators or divers. Kapon gani nag-meeting ko sa duwa ka official sa federation sang transport sa Stone. Pero na itong ilang concern no. Wala ni nila ginraise sa akon ang service contracting, pero just the same action at no, ako na happy lang ko. At least pinamatihan man nila ang aton sentimento. Kung may ara din magkuha sa service contracting, dapat ang mga affected ng mga PUJs hindi magkuha sang bases guwa sa syudad sa Bacolod. Kaya wala labot nag-violate sang ilang prangkisa. Okay. Nang kakapektuhan gid ang aton nga mga divers kag operators. Pero ang concern na concern ko, dapat i-inform gid ang ating publiko initially libre sakay ni. Okay. Kag mga frontliners ang involved, kag dapat tabi may arabla point of origin to point of destination para mabalaan nila hindi nga daw hindi pasahi kalanda. Kaya kung ma-manage si Tanimayo, example sa Granada, mabutang di sa terminal going to several destinations. Okay. Balik o sumag amuman kag madalagan amuman kag bata. Tani ko nakabuli kang ang LGU maka-servisyo kita sa insakto sa aton mga frontliners kasi mga divers man. Okay. Yes, sir. That is why siling ko nag-contact ko sa imo kay para at least may direct nga communication sa LTFRB maklarify tani nga kung matuod nga ila nagiman ni program so that we can inform the public kay siling ko kundi pasahi lang yapon da kag sakay ang tao sige lang yaman ang bayad tiyangwa sila karon dubli ang cabin nila na. Correct na siya. That's why nang winter siguro after ni namon sa malibot-libot, manawag ko sa LTFRB kag ma-inquire ko sa ila. I-update ka dayon kung ano gid man ang sapto sa libre sakay ni or sa service contracting kay ang unang ginabi ng isa lang na sa pamatian man na naton nga hinyo sa ila. Okay. Na ang itap nila ang ang PUJ na affected no. Pero ang namin tani kay isama ka question ko sa ila nga request na tani involved nila kami kay bisan sa pagbutang lang sa ruta tani kasi nila sa lakyan mabutangan namon kung din sila masugod, din sila ma-stop, din sila ma-converge, din mabalik. Pero iniya kung iatag lang nila basi do pariyasan nila do di pasahi lang kag hindi nila ma-screen kung sino ang frontliners kung sino hindi. Yes, sir. On that note, maki-update lang kami sa imo kung ano ginman. By the way, timely ni nga amo ning diskusyonan ta kayong balita sa mother station lamon sa DCRH. May big time naman kunong pagtaas sa presyo sang gatong by next week ko. Inaano man iman? Amo gid na isa na ka-concern gid sa mga driver subong kaya ila plitihan do amo mangyapon but ang gasolina nag-fluctuate ang presyo. So bisa na notify na budlayan kung paano na sa i-fix ang matrix nila. Sige. So on that note, Councilor, salamat gid sa time. God bless sa imo. Good morning. Salamat kay Councilor, salamat. Salamat na sa imo kay mayong ugto. Salamat. Sige lang kay gasigi to sa kampanya Handshaking Action Doors. Amo to nga giningagaw ko lang kay gusto ko ni baloon kung iyag man ini program service contracting sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board dapat may ara sa gusto ining system nga ano ang purpose yaw para magbulig accommodate way labot mabuligan through service contracting program phase 3 at least ang mga driver ang operator mabuligan sila kay ti may pundo niya may funds ining directly igahatag sa mga na-service contract o may kontrata ang gobyerno sa ila sina nga magbiyahe kag kun bala ang purpose sina is only to accommodate sa mga frontliners kag sino nga sektor nga nabutang dira base sa sini nga programa. Ti dapat ang LTFRB hindi na ni gani kinanglanon nga tahugan pa sila
tawgan sila sang media, tawgan sila sang kung sino dira nga opisyal para ma-inform ang public kay siling ko ma-defeat ang purpose. Halimbawa, tipilak milyon ang kontrata sina. Kay siling diri ni Ma'am Beth Catalbas, initially ang nabato ni iya, kay way man nag-coordinate sa ila, siling ka daw iya sang simbahan na sir, pero ari katuan ko bala si Axon Alvin Graba sa patrol, kay bago iya lang nagsugilan noon, si Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers Operators Center o Kunundok, ano iya sa ila ihibalo diri, may ideya man ni sila. Kaya mo na bala ang programa is really good kun lantawunta. Ang premise bala sang kag purpose nga agin create ipatigayunon ang program. For me, dako-dako na siya nga bulig sa transport sector. Pero kon ang sistema kag paano implementar ina, daw pareho bala sang una to ding kakita imo ya. Nagapasalamat pang iban singa maayo paning baso kay nagabiyahe sa Bacolod, delivery sakay ga-accommodate sa mga frontliners. Ti kundi daw ma-appreciate mo pa siling mo maayo, no? Nami ni sila kay nagabulig sila libre sakay, igo kwintahon gali may kontrata to yatoy, may bayad to ya. Kag na time galain ang buot sa mga drivers sa mga PUJ, kay instead nga sila ang kuhaon para sa kontrata, tining kakita nga dito ang makuha iya. Ang nakuha iya mga jeepney, ang mga buses, ngaway man di sila ruta iya sa Bacolod. Yari may nambot may ideya si Sir Diego Malacad, let's have Axon Alvin Graba sa patrol, kay nasugilanon niya si Diego Malacad sang Undok. Patrol report. Axon Alvin, may kabalo sila sining nga program. Kapalugin sila aksyon na art, no? Si Undok Secretary General Diego Malacad, nga may pipila ka mga organisasyon sa jeepney o kung nasa laking di pasahe, gagin aprobahan, again, take quote and quote, sang LTFRB, nga maka-abid sining Service Contracting Program Phase 3, diri lang action art sa syudad sa Bacolod. Pila liwat to sa Lakbilog? Wala paging confirm ni Malacad kung pila, but definitely sa iya nga grupo wale, kundi may mga informasyon siya. Wala iya sa iya grupo? Wala sa iya grupo action art, only Ingano? ang nakaabay lamang sini ang mga asosasyon gid lamang sang mga drivers, but after sa kung miyembro ka sang Undok, Pibakda, Stone, kay kumo ini mga kilala nga mga organisasyon kag Federasyon Action Art sa mga drivers, hindi aprobado. Dapat ang aprobahan lang ining may mga pangalan na sa Asosasyon. LTFRB nga Asosasyon Action Art. Okay. Kaangay sining Corret, no? Corret, may pangalan na sa LTFRB kag Ano to initial siya, Corret? Corret man tong ginhambal niya Action Art. Ay nagburong may bagong nga kuha ng association nga nagtukod diya nga iroreko pa malang unit nila sa Kabilog. Correct, pero sunod diri kay Diego Malacad Action Art, may mga pila ka mga salakyan di pasahe ka ngay kay gimuno ta kagina to magabiyahe bala sa Santa Fe. Nakita tayo hindi lang Santa Fe to, do may iban pang ruta nga may mga dalagko to nga mga tarp nga nakakabit nga may marka sang LTFRB. Oo, ginalantaw kami sa downtown area, basi may makita man kami diri Basi Liwat naman Action sitlatan, Art. grabe man kutabi kung ano na sila, kung nagabiyahe sila, ano ga panukot pa sila sa mga pasahero? Yes, Action Art. Ako mo na nga mga bagay nga Kaya ari siling ko kami din action karon. alvin, kung nagapanukot pa sila bayad, nagdubli karon tong cabin nila, may income na sila sa ilang mga pasahero, may ara pa sila batunon sa ginkontrata sa ila sa LTFRB. Isa pa na Action Art, no? Amo Ano? yung mga bagay nga ginadugay-duyag man naton klaruhon sa mga drivers nga kung may makalabay bala diri kay kagina pa kami ni action na nani diri mong wala kami sa nakita, no? Only suno diri kay Malacad pipila pagid lamang ini Action Art nga grupo ang ginaprobahan sini, but definitely sa ila sini nga grupo Pibakda, Stone kag iban pa wala pa ni Action Art nga naaprobahan. Only ang mga asosasyon gid lamang sa mga drivers, regardless basta hindi lang pag-usaron bala ang ila sining pangalan bala nga Undok ka o iya ka sang Pibakda o iya ka Stone. Okay. Sunod diri kay Malacad Action Art, ang mga PUJ drivers o operators nga maka-avail sini gina-require nga magbakal sang coupon worth 5,000 pesos. May coupon pa, pero dapat i-clarify ito sa LTFRB. Kaya na aligasyon pa man lang ni Sir Diego, pero mayo ni maklarify kung tuod kang anong system diri. Yes, correct Action Art. Another diri
kung gusto mo gid maka-avail sining servicing program, ulam ka kwarta sa LTFRB kag magpakal cellphone. Applyan mo sa Global Positioning System, GPS mo ni Action Art. Okay. Kag iparehistro sa LTFRB para ma-monitor kung nagalapaw ka sa ruta o kung hindi. Now, ang kontrata, pila? Ang kontrata, maka-avail ka minimum of 5,000 pesos. To Di ang imo to nga gasto, ang imo income mo 5,000, ang imo nga gaston sa LTFRB 5,000, lusto lang to nga gin ruya mong lawas mo magamuna. Action Art. Amo ni Diba? correct, Action Art. Do pariyo lang na nag-ubra ka kontrata, okay, may kontrata ko diho, kuan ka para makakuha ka sa service contracting. Process kasi ni. Ang kontrata mo sa ila 5,000, ang gastuhon mo process sila 5,000 man. Correct, Action Art. Amo pa na. Di ang kuha siya nga gintapikan mo lang sa ngalan-ngalan ng imo nga kuan nga jeep pero actually why man sang mabulig gali iya sa driver kung amo giman ang system. Muni ang mga bagay kanina ginahulat man naton Direction Art para maklaruhan ta sa mga drivers kung bala pila Ang punta doon, be, karon basi matsambahan mo may mga markada. Kung ano ning nga may mga marka sila nga muna, anong instruction sa ila. Kaya nakita ko kay Nas Burgos, Action Alvin, nga nagadaho iyang pasayro, pliti mo. Isa pa na. Oo, ba ng mga Oo. bagay na action na art, no? Di kung tuod man ang ginambal mo, nga may 5,000 sila to kay cellphone, kag takdan GPS, kundi tinunto klase programa na iya, sila na ng LTFRB, karon nag-income ang gyapon. Correct, action na art. Nag-ubra lang sila kontrata, ang guwaya nga nag-ubra lang sila kontrata as if and pretending to have a program like this, pero actually, hindi mo na-defeat ang purpose nga makabulig gali sa transport eh. Yes, action na art. Inano mo naman. Ari, gusto mo ba matiyan ang ngambal man? Sige be, kay no ipitig ko huga si engineer. Action art. Ari lang yung pahayag ni Diego Malacat. Ang kapasidad mo mag-require sa mga salatir na magputang na tanan GPS. So ang iyay mo para magpatawhay siya kag magpanginaw sa iyo obligasyon ng LTFRB, pinito niya ka nga magpakal sang taxing hotel ng cellphone para mamonitor niya ang imong routine, no? I-apps mo lang ang imong global position system pati sa imong cellphone para mamonitor ka din nga nagbiyahe ka bla sa kontrata nga gipirman o kag wala nag-out offline ka, nag-out ka, at kung sila ka pasayro ng makita nila. Pila sir ang ginahatag diri kag ang kung maglibre sa kay pila ang pay sa taxi sa mga driver. Nagbigat ang last namon nga naaprubahan so almost 6,000 types per unit. Mayara siya sang dapat 10 trips kada daw. So hindi mo na siya ma-monitor bakit wala man tower LTFRB, wala man siya monitoring system. Ang ilo na ginahimo kung isa ka na kung big bus company ang maka-attend sila, hindi na imuha nila conductor ng mga traffic enforcer, no? Para monitor ang ruta sa mga rural barangay pagkatpo nila sa atubangan sa Pakapuan. On the part sir sa mga Ayos naman ang Action Alvin kay dapat ning LTFRB gini ang maka-explicar kung anong matabo na kag basi atong lihog ko sa imo basi may masiplatan kada man ko talihog ang driver be. action na art, no? Kay basing driver mismo sina ng jeep o ini kabalo kag nagtransaksyon yung LTFRB sa mga operator man lang mo. Correct, action na art. I-double check na gini ni action art on the part man sang mga jeepney drivers. Sige regards imo si Ma'am Uyen Colmenares ang tiya blan ni Angel Luxin. Oo, si Babuyan daw dito. Sige nga i-regards ko kay Action Alvin Grava. Special mention na gini sa Facebook ko. Good morning lang kay Mama Oyen. Sabi ko, ari pa siya sa tanong sa may Comelec pala. Basi guro kay no halin siya sa Boracay ti may white sand gato kuno nga dala niya gin putos niya gid. Si Mayo para sa akon kita. Sige, Action Alvin, salamat. Report lagi ka na sa patrol with action na nanikiraw ni si Action Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas na buton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, muna sa balita, una sa aksyon sa kapulot. Aksyon Radio. Now, i-follow up ta ni bala kay siling ko ang purpose ng program maayo. Pero kung ang sistema why ma-set up kag kun basi way kay balo mismo ang mga drivers
Ti anong matabo sina karon naglibre sakay pa kamo ko nag-service contracting pa kamo kon paplitiyon ng mangyapon ang mga pasayro. Muna bala kay nagalinya kita ko kay ina naga-stop man gyapon sa mga stopover nila although nga hindi na dapat gani mag-stopover sila kay way man na sila terminal da. Pero ti hindi ta may baluan eh. Okay malang na ginadayaw tang LTFRB kay naginimo nila ini nga program pero kon daw questionabling pag-implement sina kundi that is another thing. Nag-usik lang kita ka kwarta. Kung gin-service contracting nyo pa na kung ginatag nyo lang ng ayuda sa mga driver, gano'n nalipay pa ni mga driver. Kaya ariho, ang mga presyo sang gatong, so hindi na iya makontrolar. Ang akon lang tani, kabay pa next week, instead nga may big time nga increase, kabay pa tani nga may big time nga rollback, amo lang ang gina-expect ko. Kay kung inali may big time nga increase pagid sa presyo sa petroleum products, amo nang pinakamasubo pero tiyong balita sa aton nga DCRH so big time oil price hike. Ti pilang plano nyo labuton nyo gidya isa ka gatos kada litro na ang presyo sang krudo antes magtakop ang administrasyon ni President Digong. Maputi ginang kalimutaw sini mga ara sa transport sector mga driver na mag-amo ni. Duro gini desisyon magbakal na lang bisikleta pagadto sa ila opisina mag-amo ni. O pila ning big time rollback, big time increase sa presyo sang petroleum products by next week. Amo pa nang balantayan ta nga dako gid nga sibuyas Mumbai kag problema sang taga-transport sector. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! May lang kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Gamonitor siya araman upod si Madam Josephine Alarcon kag family Sagal. No? Salamat sa inyo da. Maigid nga pag-monitor. Morning man, may lang pagtutok dira sa Minnesota kay Ma'am Vanessa, no? Doc Matt Mayo kag Jinky Jalagdon sa Phoenix, Arizona. Halin ini kay Alex Montez. Oy, dira galiw klaro kuno nga aton sina signal, no? Nagapabalo diri si Sir Julius Bulido Borbon. Nyaga monitor kami diri sa may Panay, Rojas City, Capiz. Tama katag sang signal diri. Okay. Thank you gid
bation kita to kuno klaro katama. Anyway, labot kita gani some part of Leyte, no? Bisan sa Palawan area. Kung mag full swing ang iyaguro sa aksyon radio nga signal, basi kon damo pagin malabutan Ining alojamiento, good morning man sa Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw ga monitor. Salamat gid sa inyo daha. Araman si Jocelyn kag Christine Grace Galon. Salamat sa inyo da nga pagmonitor. Kay Toto Dax Haranilya balas ang Patricia Holmes. Toto Dax karon lang sa hapon ta makita ay ha. Atong baklon mo nga 2 pairs bala. Karon na lang sa hapon. Si Georgia Gargasiran, morning. Ano klase bulig sa mga driver kung kontrolado man sila sang LTFRB? Amo na gani siling ko, ma'am. Ngayon ang program okay. Pero kung matabo nga sa ulihi, hindi mo na karon makuha nabi. Kung in kaso sa ulihi, hindi hatag sa insakto kung anong program nga himuon, kundi ang sistema, kundi nada ang purpose. Maynol tumaob di Kenya silingya ang GPS na ginatumod ni Action Alvin may kilometrahe na ngagapatak kung pila ka kilometro ang imo dalagan. Amo na ang bayaran kay LTFRB. Gali ka, sir. Kung bayaran sila dapat ang nagasakay da kung sino nga sektor man ang dapat i-priority nga ilibre sakay. Kaya ang pag-intindi ko, ang contracting services ni dapat may libre sakay program ni siya in short. Kano bang ma-defeat ang purpose yun na kung ay ka-intindi man niya ang driver. Pero I know nga napaibalo ni sila kung silang beneficiaryo. Paano nila karon matigayon na kung may kontrata sila sa LTFRB, sige man niya karon panukot nila kundi tinunto na iya. Helen Lavadia kay Enriqueta Kirante may ngagadra. O sige sugpunan ta na dugay-dugay. Si Madam Rona Regina Trava niya, good morning Action Art, morning man kay Tessie Galon, Lofel, Mary Grace Crisostomo kag Tatay Teddy Rihida. Ayos. Naunahon ko lang sa kawayan to kay kundi may encounter, may enkwentro to mo batok sa trupa militar. Ang latest update nga daw mayara na sang pamilya nga nagkilala o nagclaim sa ginaligar miyembro sang NPA no nga na patay sa enkwentro. May mga pumuluyo dito kabalo ka may ara ginakuan mo may ara ginaiyasang ang gera nga ginasiling o kun ang mga encounter katulad sini hindi malipod nga may ara gid sang maapektuhan nga mga residente kay kabalo ka bisan ara sa putok-putukan sa bukid may mga pumuluyo kita kauturan nga ara daya ga-star kag bisan pa nga hindi nila mabatyagan ang pag-deliver sa basic services sang gobyerno nga supposedly kinamatarong ina no that is a human rights sang tawo nga makaangkon sang services gikan sa mga opisyalis sang gobyerno. Pero hindi na gani mabatyagan, may ara ang mga nag-star sa putok-putukan sa bukid, nga hindi gani kakita sang doktor nila sa banwa o konsyudad, kung may doktor ginman, hindi nila mabatyagan na to, ga paninguha lang na sila to, on their own, agon nga mabuhi, survival yang dito sa bukid, tibisan lulaswa lang to, okay lang na iya mo. Ag tiner ka sa bukid, makuan ka lang, tanom-tanom ka lang mapisan ka to, may income ka gidi, siyempre, may mabuhi ka gilang, kag at least bisan pigado ang pangabuhi mo dito, malinong, amo man lang na iyang ginaamar sa tao nga nag-ilistar sa bukid mo, malinong nga pagpangabuhi, bisan pa man nga ang ila lugar layo iya, no? Pero mayara sang kalinungan sila pagpangabuhi. Amo nang pinaka kuangid maayong sitwasyon. Basi makontak mo sundor sang hepe sang kawayan ay kay kuno away si sir pasaporte kay sabat. Basi may mga kuan sila importante nga mga activities today. I-check nato na bidra sa hepe karon sang kawayan kay dumayara na identity do may pamilya na nga nag-claim after sa sining nagluntad nga
inkwentro, no? Dito sa area sang Kaliling, no? Barangay sa Bahay kag Patol, no? Mo ni sila basi makontakta si Sir Injapi kay ang report mga kaaksyon nga may mga residente man nga atutumo nga nagkuan bala nag-evacuate. Bakon mo ya kun mayo ko mangilala panambala kun nali magigo stingkoy mo iha. O diin man nga bahin sa lawas mo kun ninali magbayluhan ay lupok da kun itapos kagi. Amo nang pinakabudlay. I-check ta kay may posible pa kuno pilason sa mga NPA to. May konfirmadong patay na kuhaan pa M16 Armalite rifle. Pero nga aton diri kung bala may pamilya na nga nag-claim to, no, kay gusto tani hibaloon. Budlay kung magamo ni nga may mga engkwentrohan na imla sa bukid baw. Ti ang ginatawag nga pag-engkwentrohan na urgiera. Lantawan nyo bala ang isa ka basic example dira lang sa area sang dito lang sa Ukraine, no? Makon mo to yung gapalan nalas, iban nga mga pungsod subong kapangita to sa sangkatuan nila nga dito anay makatiner nga may masapupo kang mga sagop sila layo kabala sa disgrasya nga masikan kasang dito yung gani lain pag ito sa Ukraine kay bomba to ya o why kagito bilin ko nali mawasag lawas mo to kung maigo sa bomba na amo na ang mga ginatawag na ton konsekwensya sang gera o kon engkwentrong ginatawag. Tidiri sa aton Filipino versus Filipino, no, sa ang nagakatabo ti engkwentro sa tunga sang army, no, kag subong ban NPA ti posible na no may ara guro civilian o nagreport man sa otoridad sa Philippine Army sa presensya sa nga grupo nga nagresulta sa engkwentro. Pero pakanunan ta na, no, kay daw hindi available ang linya sa mga opisyalis naton sa PNP kag sa Army kay parang basi sa udto may update na kung kag identity, no, pagkilala sining na disgrasya sa sining engkwentro, no, para hibaloan tagid. Alas 9:03 na, Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluwantan lang gilayon, ma-post lang ko guro kay may ari gali importante, may result sa survey gali diho, may ara kuno siling ni Action Rex nga i-check ta do dugay, pero bubuhi lang ko na do obligasyon ko, and then when we come back may mga development pa kita, no, nga tutukan, may result gali sa survey nga siling ni Action Rex, ipabalot ta sa Bacolod nun today ho. Sige, i-check ta na karon dugay-dugay. Alas 9:04 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga na Radyo Action Radyo Action Hotline. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga. Now, ibalikan ta lang ni sa udto karon ang update party sa identity na sadtong ginaligar miyembro sang NPA kay kuhaan ta lang na karon no sa developing story gyapon dito sa enkwentro. Kag paginsin di ko do ginatagan naman green light ang pumuluyo nga makabalik dira sa area sa Barangay Kaliling. Si Kapitan Dras Kaliling, no, Josil Pupiuko, amigo naton kapa, si makatawag makami karon sa imo, pamusta sang sitwasyon nyo da. Sige, ang iba naman minsay, karon lang kay Louis Tolentino, siling niya kumusta na yan ang sityo Bahay Kaliling, kawayan, sila ni Tatay Crisanto Tolentino, monitor gid kami dis Bacolod, sir. Amo na gina-check ta pa, ibaloon ta lang na siguro sa pila ka mga program ta diri. Pabalik na sa aton nga pagpangalagad, alas 9:18 na ariho, damo ning nagangan-angan kag amo ni siya ang importante subong sa third wave sang survey nga ginpatigayon sang Manila Broadcasting Company. Kay gusto nato ni baluon kag sa mga nagapamangkot nano ang nangin result sa survey for the local candidates sa Bacolod City. Mayari na kita karon nga aga nga resulta nga igahatag sa inyo. And joining us this morning diri sa Action Hotline is Ma'am Nerissa Nunag, no, ang pagtagpamuno sa Research Department dito iya sa Manila Broadcasting Company. Ma'am Nerissa, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Yes, ma'am. Ma'am, dito na po tayo sa result. Ang dami hong nakikinig at gustong malaman ano ho ang naging result ho sa survey natin dito sa local for the third wave po. Okay, i-discuss na lang po natin yung ating third wave for local survey in Bacolod. Ito po ay ginanap noong March 12, 2022 with sample size of 300 and a margin of error of 5.66%. Hindi ko na po patagalin. Ang resulta po ng ating third wave for congressman, nanguna po si Greg Gasataya at 61.67%. Sumunod po si Dan Atayde at 28.67%. Pangatlo po si Romy Gustilo, 2.33%. Willie David, 1.67%. At si Nonong San Miguel at 1.33%. Meron po tayong undecided na 4.33% para po sa congressman. Para naman po sa mayor, nanguna po si Albi Benitez at 51%. Sumunod po si Bing
Leonardia at 47.67%. Meron po tayong undecided, 1.33%. Magkomento lang po ako tungkol po sa ating mayor. Para po sa ating second wave survey, si Albi Benitez po, meron po siyang 58.42%. Ngayon po third wave, siya po ay 51%. Opo. Ang number 2 naman po natin na si Ginoong Bing Leonardia. Dati po siyang 40.59% sa ating second wave. Ngayon po siya ay 47.67% sa ating third wave. Para naman po sa Vice Mayor, ang nanguna po ay si Elcid Familiaran, 58.67%. Sumunod po si Cesar Distrito, 28.33%. Pangatlo naman po si Wilson Gamboa, 11.33%. Meron po tayong undecided na 1.67%. Para po sa councilors, banggitin ko po ang ating top 10. Si Israel Salanga ang nanguna, 41%. Sumunod po si Renesito Novero, 38%. Pangatlo po si M. Ang at 36%. Pang-apat po si Cindy Rojas, 33%. Panglima si Simple Distrito, 31%. Pang-anim si Homer Bais, 29%. Sumunod po si Calao Pontevilla, Tadi Saison, 29% po sila. Pang-9 po si Patrick Lacson, 28%. At si Bart Orola at 28%. Yes, ma'am. Iyan ho ang top 10 natin. Yes po. So, that is the third wave na naging result ho ng survey noong nakaraang March po. Yes, sir. Aha. Sige. Ma'am Nerissa, maraming salamat. At least na-inform mo natin ng mga taga Bacolod City, lalo na doon sa mga supporters at mismo sa mga kandidato. Maraming salamat at magandang umaga po. Salamat, Action Art. Action Hotline! Tulito na natin ining survey ginpatigayon pa sa tubulan sang Marso. Ti medyo malawig-lawig naman. March, ang April nga ni, ti may mga changes pa na. You know, every day, basta sige-sige gani ang pagratsada kampanya sa mga kandidato, ti sige may mga kapagkambyo pa na iya. Ang desisyon bala kag final decision sa mga individual, mga butante, may mga changes o nagakambyo man na, no? Tilang tawon ta niya, ini nga survey sulito na naton nga dak sang Manila Broadcasting Company ang amon ni Mother nga network dito sa Metro Manila. Ang hinunabatian wa gid lamang madugay is Ma'am Reza Nunag na ang head sang research department. So anyway, amo na siyang resulta. Ang aton diri kabalo ka kun sa mga kandidato sa mga supporters, mas mayo gani ni siya kay this is an independent survey conducted by the MBC, Manila Broadcasting Company. At least may giya ka mo, no? Kabalo ka sa percentage ang gipresentaton kay ina sang DCRH, I mean sang Manila Broadcasting Company, dito no makita no kung pila ang respondent. At least may giya ka mo, may tiempo pa, 21 days to go pa kag eleksyon. Hotline! Tiko no medyo kita mo na kabus ang imo sining percentage pala sa survey. You have to do something, no? Tingwa gid, nga mag kitaon man ang ino sining ngalan, no? Anyway, sigihon nyo lang ang pagpangampanyada, kumbinsis tawo, pagpresentar sa inyong mga priorities. Kung ikaw mayor ti ang platform of government mo, iplastar mo gida, no? Kay importante nga hibaluan sang tao. Ako malang na, at the end of the day, ang ining eleksyon, ako gani remind ko sa public, kabalo ka sa mga butante mo ning tiyempo, nga wa idea sang manggarad nun kag pigado palariho di kita tanan isa lang kabuto matag sa kandidato ta, no? Pero dapat paminsaron tagid nga initanan pagkalipas sang eleksyon, after the election, sino man ang mapalaron, halimbawa sa pagka-mayor, sa pagka-congressman, vice mayor and the city councilors, hindi na ni sila yatribo sa pulahan kag putian after the election. Dapat amon ang system, no?
pagkatapos ng eleksyon, kung sino magdaog-da mapalaron, mayor na sila yatalan sa Makulodnon, vice mayor kag congressman sa Makulodnon. Kag dapat, no? Kung may ara ginman pagsumpakilay kag grabe abi ang intense political rivalry, amo na siya mo ang dynamics ng politika, no? Kag hindi pwede sa politika nga may patas pagkatapos ng eleksyon. Kaya madumduman ko siguro may mga nagkalanabo na eleksyon bala sa mga iskay sa federation, may mga nagatay gani sila sa kwan mo, sa buto, tiway gani na yung sila nga duwak mo pungko, hindi na pwede. May ara gani na nga toss coin ang gindagaan lang nila, no? Depende na siya sa himuon nga desisyon. Para gin may baluan kung sino magapungko sa duwa nga nagpapili sa sina nga pwesto. May timpo pa mo na nga siling ko kung di kaluyag mag-intras politika, kung hindi kaluyag mapirde, hindi ka mag-intras sa eleksyon, hindi ka magpapili kandidato, kag ina iyang mga negative kung kaisa nga ginabalbal sa imo, ay sos, pangitaan mo ideya nga mangin positive ang outcome sina, because tandaan tagid ang politika sa Pilipinas di lain, no, diri sa aton sa lokal lain, may ara iya sang waya gani iya ang mga politiko di sa aton, di man loyal gani sila mga political party, di kita bisan sa nasyonal ganito, no? Remember nga sa nasyonal, ano ba yung logic nga din kakita ang kandidato nga sa survey, way gani kita ang ngalan ni Sepe Mayo sa number 2 kandidato nga maisol, masakripisyo ko no para sa yatag lang sa iban, kaya do ay gana, ay do hindi amuha. Diri lang kuya kakita isang style nga kung kaisa siling kuari man nga perti man yan nga paminsaron kag utok, no? Sang isa kandidato, kung ako kandidato, ganing nga daw ay ganang tao sa akon, kaya bisan sa mga survey, daw ay kita ang ngalan ko, ako lang yung mismo makonsid, masiling ati, okay lang. Ang tao daw ay gidagana sa akon, tialangan po ko ma-insister, kulang paguro kag basi hindi ko kilala. Kung may ara iya tao nga siling nga, ginayo iya pa ya, siling nga pa iway ka. Lenny, nga hindi ka na, kay kami lang pilian di ho, damo man kami di nga pilian, nga pwede nga magbulo sa imo. Ti sa survey pa lang gani, hindi ka nakitaon, ikaw pa yung ibulos na, kundi perdi, sigurado Ay, abi dalalagan mang magpapili, pagustuhin na sila sa ginawa nila. Ang iban nga ni, kapila na magpapili, kakapirdi man, makapila ka beses, pag mag-abot ang tiyempo, kisa daw ginakuan man, na ginadibuinasan man, tiyan mo ginaya, kung sa ang public service, hindi nila uglahog mo, nga abi nyo lang, pagdaog nyo sa pwesto, okay na, ay, may obligasyon ka mo yan, pagserbisyo na yan mo ng inyo paminsaron, gin. Ang iba niya, imbis nga mapilian na kang makapungko sa pwesto, ang pagkabingles ko galingon niya, sila ang boss. Hindi ka mo yung boss, di ang tao yung mong boss, nga mong serbisyuhan nyo. That is why public service, public servant ka mo. Kag pwede ka mo yung ganing may islan na pagsunod, pag-abot naman sunod ng eleksyon. Tigaling kayo diri sa aton niya lain, basta yes puder ka, puderoso ka. Ay, sos. Morning lang na kay Father Agustin Inayan. Father, may ngaga, kumusta ka na? Bawhidlaw na kay Father Inayan. Pareho man kay Isko, ako sa primero, mabilib pagutan ni siya, kaya may mga switch to Isko pa to. Tigaling sa uli, naglain ang Tinoria. Ay, layo ka naging sa survey, ikaw pa yung may guts, nga malon mo ang nagapangaduwasing mo, atras ka lang. Kung gintingwaan mo guro na kagin convincing tao nga ikaw ang suportahan, kundi na ba magtaas pa ang imos ni Boto? Ay, sadya mo na galing politika, dynamics politika na, no? May ara man yung mga style nga kung paano nila promote kagalingon nila. May ara kandidato gani nga bisan negative ang ginaboy siya yung kwan, nga komentaryo na mian siya mo. Ginabalbal siya, ginambal lang niya kumplituhan nyo lang kung anong ngalan kuya. Nga muna siya, magplastar ka muna, importante nga sa tao, mabalaan nila nga nagapapili ko. Tiya mo lang galing, no? Nakilala ka, pero ang problema, negative la. No? Ang
sa ngalan mo dra kung anong nakatabid kay ti mo manasala sang tiyempo nga kapin pagid sa mga incumbent ni o ginatagan kamo oportunidad sang tao sa adtong tiyempo nga magaserbisyo kamo ti kun way kamo ya karon naghimo sang trabaho nyo basulon ng tao nga hindi magbuto sa inyo na galing kay amo na nga siling ko ang eleksyon ni sagrado kung tani ni kung amo ni siya ang aton gid kinamatarong kada individual nga hindi niya maagaw sa aton mo. Pero kung atagan ta pa oportunidad nga manipulahon kita sining mga grupo nga luyag yang ang ila kandidato magdaog nga sila lang gyapon at the end of the day after the election and during their incumbency hindi isla kabalikid sa aton tingwa taya masami nga ginagamit lang kang ginakapital every election nga kung pamatian mo ang politiko ang ila pagaserbisyuhan ang pumuluyo kag mga ordinaryo nga tawo no amo ginapermi kitang ginakapital sina because take note why sang isa ka lugar nga mag-exister kung wala sang pumuluyo that is why government kung lang taon mo kita ang gobyerno we are the government ang mga opisyalis na ni sa gobyerno amo lang ni islang imbutang tadaya nga mag-manage kag mag-serbisyo sa aton. Pero pa iban kandidato maguluambal siling ya mo ni nga akong plano mo ni. Ara na template kanimo, no? Magsiling ka under sa aton nga pang set up sang panggobyerno, ang tanan na siya nga programa ara na edukasyon, ikaing lawas, ara na sa set up sang present naton nga system sang panggobyerno. Ang papel mo lang na kung paano i-manage na kung may mga add-on kay tayo mga infrastructure ara na tanan no nabutang na ya na set up na tigaling kay may ginasunod no kay at the end of the day kapin pa kung may issues ang corruption bulain na yung sistema pero mo pa ning mga maisog pero pa naobserbahan ko sa karong administration duway kita sa nabatian nga daw naglapriso bangon sa pangawat no? Kung mangawat kami nilyon, sorry why makusig ginatumod, pero kung ang bintaha mo kung ara kablaya sa pwesto, hindi ka madutlan daliado, no? Pero kung ikaw ordinaryo ng tao, pero pangawat ka pandisal daw, hindi ka manimuron dayon sa prisuhan. Ay tagaling tiyempo at dari sa aton nga pagpangalagad. 21 days to go before the election day, kabay pa. Gamangin matawhay, malinong ang eleksyon, kag ang mga tao nga ngayon magpungko sa pwesto, amugid ang aton mabuto. Ako naman, Aksyon at Tayhupon, saying thank you for joining the show. Mga kaksyon din ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.